Naglabot sa 77 ka mga balay ang nagkalaguba kag 144 naman ka pamilya nga katumbas ang 568 ka mga individual ang naapektuhan kasunod sang buhawi sang Sabado sang gabi diri sa Iloilo City. Sa latest data sang Iloilo City Emergency Operations Center, sa 77 ka nagkalaguba nga balay, 3 gerd ang naubos sa pagkaguba sa mga apektado kapin 70 ka pamilya o kung masobra 250 ka mga individual ang nagapabilin sa mga evacuation center. Isa naman ang na-record nga napilasan matapos nga naigo sa natumbang nga kahoy sa Haro Plaza. May nagkalaluk-abman nga mga kahoy kag mga natumbang nga poste bangod sa buhawi. O kung buhawi, ginpa siguro naman sang syudad ang paghatag sang kinahanglanon sang apektado nga mga residente. Yari, si Ms. Joy Fantelaga Gorzal ang spokesperson ni Mayor Raisa Treñas. Immediately, sang gin-open nato ng atong evacuation center, mismo ang atong alkalde, Mayor Raisa Treñas, ang hands-on gid nga gimpang plastaran sila dito sang ila sini nga mga temporary nga tululugan, especially may mga kabataan. So may mga tent naman kita abi nga naka-ready, naka-standby nga in case of any emergency pwede naton gilayon nga ma-deploy, no. So may ara na kita dira kag may mga bedding sila, and the usual kabalo na niyang aton nga team nga once nga may calamity as usual isigida, gina-activate nato ang aton ang ato evacuation center. Number 2, gina-providean sila sa mga beddings nila, mga tululugan nila. Si Joy Fantelaga Gorzal ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas.